Pagpalhit sang abo sa agtang sa mga tumuluo subong nga Miyerkules de Badles, ginpahanugutan na sa idalom sang new normal. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Matapos ginpaidalom sa masalog nga alert level system, talalupang doon nga mas madamo sa karon nga mga tumuluo ang nagpadulong sa simbahan para magbuylog sa Miyerkules di Badles o kun Ash Wednesday. Bisan pang pagsulundan sa pagpatigayon sang pagbadles nagbalik naman sa kinaandan. Sa baylo nga iboribod ang abo sa ulo sang tumuluo nga amo ang ginahimo sa sulod sang 2 ka tuig bangod sa pandemya. Subong mahimo na ini ipalhit sa agtang. So, medyo mag-anang imo nga kuan sa imo nga lawason mo. No. Laing gidya kapin pa kung gatin kasing misa. Kaya muna yalin sa unang sign dira ginasagtang niya. Hugod sa gihapon nga napatuman ang health protocol sa pihak sang madamo nga nakaschedule nga misa kag liturhiya sa simbahan. Sunod pa kay Father Angelo Culata, anuman nga pamaagi sang pagbadlis ang dapat lang tandaan. Amo ang sugod naton no, sa paghatag sing importansya sa mahal nga Dios no, sa aton nga spiritual life as we prepare no for the big feast or celebration nga mo ang pagkabanaw sang aton Ginoo. Samtang ginbuylogan man sa mga tumuluo ang Miyerkules di Badles sa isla sang Boracay, Aklan. Ginpatigayon ini sa nagkalain-lain nga kapilya sa isla kadungan sa mga ginpatigayon man nga misa sa pag-umpisa sang Kwaresma. Upod kay Hans Disyerto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.